Biotics, you're always in good health. Spore Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bakterya na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advance Syrup. Bumakat sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News
FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibon orasan oras sa Pilipinas, alas 9:32. Ang oras, builog ng ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, Superior Antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag sumuman, ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline-based vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Ayong gabi sa aton nga mga pinalanggang nga mga tag para mati. Ayong gabi naman sa aton nga mga kauturang sa 180 ka mga barangay sining aton syudad.
sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati na sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Componi City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, sa Bisaclan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Dibat kita nga magatalakay na sa nga pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingasong nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, ngayon kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang nga manatipon ang mga balita sa sulod sang 24 oras. Pud naton karon sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Ripoyo, aton nga piloto ka-K5 Jason Talaron. Samtang mangikaw po naton karon ang mga balita man kag information halin sa iban pa naton nga mga ka-K5 beat reporters. Nagikan sa Sitio po naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. Sa Provincial Capitol po naton si ka-K5 Alex Escalante. Kag mga balita man kag information nga natipon ni ka-K5 Karen Badilla and ka-K5 Kim Caluyo. Sa kinandan po naton diri sa technical side ka-K5 Andre La Pastura. Sa atong news center po naton si ka-K5 Sani Punay kag sino ganing bag-ota K5 Andre. Ito ngalan be lipat ko. Lay kong tigulang ka na. Sinsya gida sa aton nga news center da. Sino gani Dre? Sino gani? Kinandan mga ka-K5 ang yun naman ako naman ang inyo ka-K5 June Alhuado Kapulot. Welcome gate sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangaragad mga ka-K5. Today is subong man Monday January 20, 2025. Kapit sa 20 na kita subong edisyon diri sa ato sa nga pagpangalagad. Sa wala lang mabala, no? Sa 20 na kita mga ka-K5 do. Ginaala sa lang chimpo. Wala mabalaan mga ka-K5 dugay tapos ng bulan sang Enero. Nagasugo naman kita sa bulan sang Pebrero mga ka-K5. Ang Pebrero, astan naman lang ni sa pitsa 28 man, kalasing naman lang ni. Ito sininyo mga tagpalamati sa atong mga kautura. Basta na kamo, mayang gabi nagali sa inyo, tanan-tanan, kumusta na kamuda? Mayang gabi sa ato sininyo mga inalangga naton sininyo mga kauturan. Labi na gid sa mga nagapulaw-pulaw pa subong nga gabi. Tanan nga mga taxi drivers nga nagamonitor na diri sa aton nga pagpangalagad. Good evening sa mga panggabi nato sini nga mga trabaho, mga nagatrabaho sa tion sang kagabihon. Dira sa mga taxi drivers, sa
mga tricycle drivers, sa mga tricycle drivers, iban pagin nga mga driver, mga ka-K5, nga mga riga monitor na diri sa ato sini nga pagpangaragad. Ayang gabigit sa mga security guards, good evening, sa mga estudyante, sa mga manunodlo, mga pulaw-pulaw sa plastar, ang ilang nga mga lesson plan, sa mga estudyante nga pulaw man sa ilang nga mga kwan, no? Sa ilang nga mga assignments. Subo man sa ato sini nga mga kauturan nga mga sidewalk vendors, sa mga gabilang sa mga manubaligya balota sang mani, mga Pinoy, mga manubaligya sang chicharon, kag iban pa mga manugbaligya da sang popcorn, ang ano ganin ng isa niyo ng cotton candy nan. Kag sa iban pa ginato sila mga kauturan nga nagaulag-ulag pa sa mga gabi daw, mga basta sa tanan nga mga pulaw da mga gabigid. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Kita karon sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information sa ato sila nga pagpangalagad karon dugay-dugay. Mangin kaupon man nato na mga pila na ka mga ang latest nga weather report. Lagi kan sa aton nga local pag-asa. Kag subong man pila karon ka mga information kag situational report nagikan sa patrol o sa kay K5 Aaron Lloyd Ripoyo kag lakip na mga K5 mga pila ka mga balita man kag information aton gigaplastar mga pila ka mga spot report kag undi spot report karon kag mga follow-ups aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad sa aton karon nga mga headlines mga K5 balita nga aton nga pagatalakayon subong nga gabi diri sa ato sini nga pagpangalagad sa aton karon nga mga headlines mga K5 driver sang van nga nakabunggo patay sa driver sang nagaangkasanay nga motorsiklo nga mga babae dito sa may Banwas ang Saraga. Ginpasakaan na sang kaso. Ano nga kaso ang ginpasaka? Mga K5 standby kamo kay ato nagkaroon pa na mga follow-up report ng mga information, the latest mga K5 nga report may kang tanan sini. Amo ning gina pamangkot karon dapat sini ano to man bangag tong suspekto. Kagabi kaya daw hindi man to hubog, no? Nakalilibog tong ginimo ito yung kagabi mo. Si Pabla nakabunggo ka na imo isang kabunggo ka na imo isang balay nagapang pandalasa ka na sang mga balay mga K5 dito sa may barangay Takas at Tagbak kali. Pagkatapos malagyo ka pa imo to sa pagkato sa may Dumanggas ilang tawa nakabunggo pa siya sang duwa ka nakabunggo pa sa mga K5 sang duwa ka mga babae ito nga mo kabangdan sang iya sini nga kamatayon sining duwa nga ni bangod sang purti kadasi nga pagpadalagan niya tapos pamangkoton mo siya kadumdum nga may nabungguan sa may barangay Tagbaka tapos pamangkoton mo siya kagabi natunti ano tong mga nabungguan mo to niya sila to yang dasig lagan ginsugata nila ko katuntong klase ka tao, no? Ilang taon ta kung ano ni, ginpa drug test ni siya. Ginpa inang ilang tao to kung nakainom to sang kung ano to, nakahubog to. Ano nga tabo to siya man. Muna nga sta subong galibog ulo ta kung may masagahambal kung ano ang natabo. Kasi naong pawan to gina. Kaya kagabi, na pumatyagan ko do balong utok ito gabi. Hindi may tsindihan, sa kanina kadumdum nga may nagabungguan sa ganito sa may Tagbak nga balay, may ginarado sa nga balay ito sa may Tagbak katapos lagyo pagid siya, padalagan pagid siya mga K5 amo itong pagkabunggo ya sining duwa ka mga biktima ni nga
nagang kasanay sa motor nga halin pa sa may Bago Cities, Negros Occidental. Ning duha ka mga babae, mga ka-K5 nagtalabog gid ini. Sa mabungguan niya bungo sa kada sigon sang dalagan niya. Nan. Damo ni kun nga gusto nato ni baluon to ano ang follow up ni na interview ang driver. Anong rason nga na mo tong inimo yan na ano siya bangag, ano siya nakasyabo. Mga ka-K5 dahil kung hubog lang laban di man mag-ambog ini guro katama kung hubog lang Sabihin pa tigulang na ni makon mo 53 anyos na to. Mga ka-K5 edad na hindi bla. Istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangaragad samtang sa iban panaton nga mga balita. Malapit to nga sa milyon nga balor sang suspected siyabo na konpiskar sa drug bypass operation sa may distrito sang Lapas. Malaban ang muguro na sa may barangay Bantodo. Nga deklarar sang barangay kapitan nila to. Nga ang barangay Bantod kuno drug cleared barangay. Drug cleared barangay pagkatapos sobra 5 ka milyon. O lapit-lapit to nga sa milyon ang balor sang illegal nga drogan dakpan siyang barangay to. Ambisyo sa klase kapitan niyo. Sa mga ka-K5 istoryahan tama na karon diri sa ato sini nga pagpangalagan. Samtang sa iban paginaton nga mga balita, anay priso. Mga ka-K5 na priso ni sa bangod sa illegal nga droga, liwat pagit nga nadakpan sa drug bypass operation sang Aribalo Police Station mga ka-K5. Gani so standby kamo ari man puro na tanay illegal drugs sa mga balita diyo. Storyahan tama na karon diri sa ato sini nga pagpangalagal samtang sa iban paginaton nga mga headlines. Delayed nga pasweldo sa Mitskop, liwat naman kuno nga ginreklamo. Wada naman kwarta, araw-araw man. Sa Mitskop na. Sa bagay, delay ga na yung sweldo sa mga jabhar sa may City Hall. Ano pagarihan sa may Mitskop? Obra kita ka pang pang-recruit sa mga jabhars. Pagkatapos, hindi malang maswelduhan. Mga ka-K5 sweldohan sa mga sweldo nila pero sa pagkamatuod lang hindi mga jabhars nga damo-damo ni pagkatapos na sa eleksyon na balaban pangkakason malang ni sila gyapon tanan-tanan nga ay hindi ni makasarang ang aton nga syudad, hindi niya makasustain ang aton syudad sa pagbayad sini kapag sweldo sa sini nga mo ni kadamo nga mga jabhars. Makon mo mga 8,000 ka mga jabhar subo nga mga ginpang kuha, ginpang recruit mga ka-K5 ikinaswelduhan man na sa nga to sining syudad ini mga ka-K5 ining mga kwani mga jabhars nga ini amo ning mga ginpang recruit sa nga to sining syudad ang purpose na para laman na sa eleksyon. Ako na sa ginatawag naton nga legal nga vote buying. Legal nga vote buying. Bayaran sang syudad, sang gobyerno sang syudad. Nga kuno abi ginapaswelduhan sila kay ginapaobra sila. Pero sa pagkamatuod, mga wala man ni sila mga obra, ginaswelduhan lang ang swelduhan para gid lamang nga gamiton para sa eleksyon, para nga magdamo ang butante sang nagapungko sa administrasyon. Amo nang matutuod mga ka-K5 no nga sitwasyon diri sa ato sa may syudad sa Iloilo. Samtang sa iban panginaton nga mga balita, sa iban panginaton nga mga headlines, blocking sang competing tribes sa dinagyang kagkasadyahan sa Kabanwahanan nagsugod na. Ara na sila sa mga sa mga lugar sa diin ginapahamtang kay 500 ang ang mga judging area. So dito sila standby kamo kay karon ko base makachansa ka makachimpo pero ato sila nga patrol. Hingyoon tato nga patrol nga makakadto dito sa mga lugar sa diin naga-blocking ang ato sila nga makauturan. Ilabi na gid ang mga tribo nga nagapasakop mga ka-K5 sa ato sila nga kasadyahan sa Kabanwahanan pagsubuman sa Dinagyang Festival naton mga ka-K5. Ay manti sunod simana ini na nga simana gali. Ini na nga simana ang Dinagyang Festival. Lunes na tasubong. May mga aktibidades na actually diri sa aton. 20, 21, 22, 23, 24.
Ang highlight 25. Kag 26 mga ka-K5. Sa Mayor Jerry Treñas, maging pagwa nga executive order nga sa Pizza 27 Lunes nga adlaw after sa dinagyang Domingo, dinagyang highlight, ginakanselarya mga ka-K5 ang face-to-face nga klase sa tanan-tanan nga mga eskwelahan halin sa elementary pagkadto sa senior high school. So kansilado mga ka-K5 sa Pizza 27 Pero ang college way labot. Halin lang sa elementary pagkadto sa senior high school mga ka-K5. Kansilado ang face-to-face nga klase sa mga kabataan. Lapyo siguro no? Lapyo siguro, kapoy o ang mga kabataan. Diyan mo na kung nga papahuwayo nanay sila kay manti kalabanan. Iban sini nga mga nag-intra sa tribo. Mga estudyante man mga ka-K5. Estudyante na karon din sa ato sila nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Samtang sa iban paginaton nga mga headlines. Mga ka-K5, State of Calamity Declaration sa probinsya sang Iloilo sang tuig 2024 bangod sa dengue wala pa malif. Away pagali. Kung siringon sige-sige pa. Ate mayo manti daw sige pamangyapon ang pagluntad sang pagdamo sang dengue diri sa aton sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5 no. Samo na kon nga ang away paguro malif ang ining pagdeklarar sa ginpaidalom sa state of calamity ang ato sini nga probinsya sang Iloilo bangod sa dengue virus inang paglapta diri sa ato sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Samtang sa iban panaton nga mga balita, sa iban panaton nga mga headlines, standby kamo kay iban panaton karon nga mga information. Lastar man naton diri sa ato siling nga pagpangaragado diri sa K5 Night Watch. Ay may gabi na nagali kag belated happy birthday. Subong ko na nakitang listahan kung nga taga kuano iya sang barangay Mulyaluni ni K5 Andreo. Nagligad ya panigin padala sa akon sang pizza 17 panay kay ang birthday January 17. Ano ta subong 20 ba? Tatlo kadlaw nagligad ba? Sorry gid happy birthday belated sa kay Johnny Fernandez. Dira sa may barangay Mulyaluni. Ay gabi lang da kag happy birthday kapamati man ni sigapon na belated lang pasensya gid. Subong ko na nakitang listahan nga padala mo sakon. Kag dira man sa may barangay Mohon sa Aribalo. Mga ka-K5 ginakuan man no. Ginapanawagan gali no. Base may ara sa may nakakita bala sang yabi sang Honda Click no? Na wigit ini may posibilidad ini siyang halin sa may barangay Mohon pagkato sa may Plaza Villa na wigit ang ining yabi sang Honda Click mga ka-K5 nga motorsiklo ti base kon may makakita siniti dulong lang dira sa kay Ruel Olivares Castellon. Ariya numero, tawagan nyo 0964-7545273. Tama na yung numero niya. Pwede ka mo magkatawag sa iya kung nakita ka mo dira nga liabi sang Honda Click nga motorsiklo mga ka-K5. Dula ini sa nagligad pang simana na may posibilidad nga dira na wigit sa may area sang Mohon pagkato sa may barangay pagkato sa may Plaza Villa. Dra lang dapit nga nadula ining Honda Click nga yabi sang motor mga ka-K5 no? Sa liwat kasi kung may makakita dati kontakan nyo lang mga ka-K5 hindi gani kadto ka mo to sa police station kay turnover para mga ka-K5 na mapabalo ini ang tag-iya nga si Ruel Olivares Castellon. Ang tag-iya sa mga motor mga ka-K5 nabigit ang iya siningam liabi kag motor mo ang Honda Click. Ayos. Wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagan ano pa yung mga pila ka mga balita nga ato sini nga pagatalakayon preparar kamo kay dugay-dugay maplastar kita sa mga pila ka mga issues ka mga information nagikan sa ato sini nga mga K5 Patrol Reporter. Salamat kigali sa aton nga mga followers sa aton nga mga kuan nga mga viewers sa aton nga mga listeners sa K5 Andre.
number 1 kita mo. Ha? So, salamat kid. Sa tanan nga mga nagapamati sa tiyon sa kagabihon. Salamat kid sa inyo sini nga pakigupod kag rason nga nagnumero 1 ang K5 News FM Iloilo sa sining survey sang Kantar Media Survey mga ka-K5 para sa FM band. Ang 87 or 88.75 88.7 K5 News FM mga ka-K5 ang nagapanguna. So, salamat kid sa inyo tanan-tanan. Sa inyo sila nga pagsakda kapag monitor diri sa ato sila nga pagpangalagay. Ayos, wala sige. Aber. Antes kita mga ka-K5 sa ilo na sa mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag informasyon. Daligid lang ha. Kay gina-imbitar ta kamo anay nga pang-acknowledge tani ato sini nga mga followers dugay-dugay kay damo-damo ganyan para mahatagan hostesya ang ila sini nga pakigupo diri sa ato sini nga pagpangraga no. Si Roque Lambarte, maayong gabi. Sakay nya maayong gabi John, tamyaw lang. Okay Sakay Duenio Junior Roberto, good evening Sir John. Nagalantaw ako di subong sa imo nga live diri sa Dumaguete City. Oba? Maayong gabi sa mga taga Dumaguete. Sakay Vargas Nonoy, pa-shout out idol. Happy birthday lang sa kay Maing. Happy birthday da kay Primaing. Yos. Si Primaing birthday gili subong Happy birthday Primaing. Sakay Jelionel Glory. Good evening ka K5. Tamyaw ko lang gali si ang Glory family sa barangay Agkukok, Tapas, Kapis. Watching live from Iloilo City. Salamat kid ka K5. Okay Mga salamat man sa kay Laura Sumagaysay. Good evening. JB Arbes nya hubog siguro ang driver. Hindi man. Ginakatuan tok gabi sang reporter ta ni K5 Jenny kag gina-interview ang driver. Magsabat siya daw okay man. Daw galing kay bangag lang. Kaya ang balya ko naway siguro kadumdum nga may nadalasa sa nga mga balay ito sa may sa may tagbak. Tapos ang balya gani pagbunggo ito sa duwa nga nagasakay gang kasanay sa motor. Ang balya niya ambot sang duwa nga to nga ginbungguan nila ko to kay perti kadasi kadlaga nila tapos ginagaw ng linya ko. Wagi sa kabalong ang iyang salakyan mo nag-agaw sa linya ka nagbunggo sa duwa ka babae itong kasanay sa motor to. Mga ka-K5. Sakay City Silverio. Mayong gabi man kay Romerico Libuon nya idol mayong gabi liog lang tamyaw sa asawa ko nga gwapa-gwapa nga si Inday Evelyn Libuon kag sa mga customer sang Libuon store. Salamat kid idol. Ayos Sakay Marbor Kada mayong gabi man kay Bengs PSG mayong gabi da. Geraldine Salmo, good evening man. Sininga good evening kagugma. Sakay Inday May Lope Tupas, good evening watching from Guimaras. Sakay Lors Diaz da, good evening man. Maribek Parinyo Taasan, shout out Apple Taasan sang Macor and Three Wheels Company, especially sakay Bing Tan and William Tan. Sakay Love Mariano, good evening man. Emma Castro Kabilan, good evening Idol John. Kay Habibi Vlog, good evening man. Sa kay Edmar Liquinia, good evening. K5 Edmar, may gabi da. Sa kay Daryl Parcon Fuerte, niya shout out sa taga Duran, Dumalag Kapis, Sitio Nabay. Kay Daryl Parcon Fuerte, good evening. Miss Katilim, baw siyang pinakauna nga nag-message kiliyo. Siya ni how Mr. John, how are you? Hope everything is fine. Sorry, I'm absent yesterday because we went home late. Attended family gatherings cause Chinese New Year is coming. Ay, kung he fat choy gali ha? Lapit na lang Chinese New Year mo. Kung he fat choy. Kung hai fat choy. Ano pa yung isa? Kung ki bat choy. Amal na balaan ko, Miss Katilim. Amal na balaan ko nga Chinese. Kung he fat choy. Mula na nabalaan ko nga Chinese. Iban nga mga Chinese, daw kita nabalaan na. Kuwan na guro nang pong choy la ang butchikik. Pong choy la.
Chedere kong tong nang mbochikihik. Ik, mbobochichang. Chedere kong tong nang mbochikik. Ik, chidiri wong wong choy chodo kong tong loy. Yam bobochichang chidi ko tong nang. Abay. Ang mga balita ng inabatian mga ka-K5, ang builog na iradulong sa inyo sa kaluan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Mga ka-K5, problema ba ka mo sa diabetes, sa hypertension, ng inyong kidney, gahubag, kagiban pag yung may mga prostate cancer kamuda, kaglakip na mga sarcoma cancer da, o hindi na pagkalipati, hindi na magkapadugay-dugay pa. Pag inom na kamo sa klinika DTX 500 mga ka-K5, kaya ang klinika DTX 500 isa ini superior antioxidant. Amo ni siya ang pinaka-kampiyon when it comes to antioxidant ang paghambalan mga ka-K5. Klinika DTX 500 may-ari ini siya nga Ampalaya Leaves Ampalaya Leaves sa mga ka-K5 kag extract no kag ang desugared sugarcane extract mga ka-K5 nga amo ni siya ang nagatingob nga puwersa para nga ini siyang makaangkon sang super antioxidant. Mayo ini para sa mga kanser, labi na ang mga nagkalain-lain nga mga kanser nga bukol-bukol sa lawas tay labi na sarcoma kanser niyo ay pertini. So gani kung mga amo na gani mga problema nyo, kinahangan nga malikawan na naton ini ang sarcoma cancer, iban nga mga cancer, prostate cancer, diabetes, hypertension kag iban pa. Inom kita sa klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Nga kahit puno ini mga ka-K5 sang anti-carcinogenic properties ang klinika DTX 500 agon nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas ta. Kag mataas ka masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman mga ka-K5 ang isa sa pinaka alkaline na vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa aton nga immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton pinaagi sa apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. So hindi na paghulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas ta. Iguon kita sang cancer kasi iban pagid nga mga balatian. Kinanglan proteksyonan tang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag may TC nga adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag may TC mawakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Lakip na diri sa tanan-tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramil Oy nga makita dito sa may syudad sang Pasig may arada. Dira sa may Salvason Street, Bara Corner Ipan Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Dira sa may Cosmart sa Banwa sang Kalinog. Dira sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa sang Miagao. Kag diri man sa syudad sang Iloilo, diri sa may Tupad sang Robinsons Haro sa may Dalan E. Lopez, tubig sak ari sa may kilid sang Centro Birch International School. Klinika DTX 500 kag may TC ang imno nato sa matag adlaw-adlaw na tanan para magapabilin kita nga healthy kag magahubin ang ato sila nga pamatyagan kag magabalik ato sila nga pagkahubin magapabilin nga hubin ang ato nga lawas bangod sang pagka-super antioxidant sang klinika DTX 500 kag sang may TC mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 10:05. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw sa gihapon ng ibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. pahina ng mga luha ibatan ng problema magbangon kang
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilitiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalik sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021
naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhid na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panunumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon.
Ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimno nimo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kayo kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan. News FM K5 News FM championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch June Alojado Kapulo K5 Night Watch Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabot kita sa 19 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa sining nga mga tinanong i-check nato ang latest weather report. Lagikan sa ato sining nga lokal pag-asa. Kamusta nato ng ato sining nga panahon? Kung kamusta no? Kung mayo man no? Bala may bagyo kung wala. May pang mapabili nga sige-sige lang nga wala lang anay no. Kung naton karon sa piyak nga niya si Engineer John Baron sa lokal pag-asa. Kasubong nga mga tinanong sa latest nga weather report. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening. Hello sir, good evening kay sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sa Monday, January 20, 2025. Based sa aton nga latest nga data, wala kita nga monitor nga LPA or bagyo sa sulod or sagwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang Northeast Monsoon nag-aapekto ini sa may Luzon kag diri sa aton sa Western Visayas generally naging fair weather man ang aton nga gabi. Pero may mga tsansa sang mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panag-uob dala ini sa nga easterlies. Ang inaton diri sa Western Visayas mahina tugtub ganagan sa direksyon amihan sa Sidlangan tugtub amihan nga maniya magadala sa nga Makanay tugtub kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton 26 to 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 5:48 kini sa hapon mag-butlak ini 6:13 buwas sa aga. Maniaton nga latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Engineer John Baron, thank you so much and good evening. Sir, thank you and good evening. K5 News FM Kampiyon Report. Ang nabatian mga ka-K5 ang latest weather report na gikan sa aton nga pag-asa with Engineer John Baron. Tawhay yapon K5 Andrea no? Turo tawhay yapon ati mayo. At least pwede patayapon magkapalayag sa kadagatan. Makapulo pangisda sa mga mangingisda na tunda no? Pwede ka mo kalagaw-lagaw yapon ka makapulo pangisda kag makapalayag sa aton sini nga kadagatan Daway kita sang problema sa weather disturbance mga ka-K5. Ang aton nga oras karon nakalabot kita sa 21 minutos nakaligat sa alas 10. May gabi lang gali dira sa kay sinong paning iba naton nga mga followers sa kay din kita nagsugod kay naman nga mga followers nga wa ita mabasa kay gina di damo na gali nakasulod yo. Gina pa dio sa kay okay. Sakay City Silverio, good evening. JB Arbis, no?
Mayong gabi kay Lauro Sumagaysay, mayong gabi man kay Johnny Diloso. Niya, good evening, shout out lang dyan sa Pavia Ongka. Uno, ang third RMC, the actor. I was born Game Farm. Salamat kay Idol John. Okay. Kay El Ram Uzrib. Hello, sinisi kay Luwel Evangelistada. Good evening kay K5 John Aluado Kapulot. Pa-shoutout naman ang mga taga-barangay East Baluarte, Mulo, Iloilo City. Salamat kid Idol. Saot na taturagsoy. Karon, masaot na karon turagsoy. Karon natuyo na ko gani. Kay kita na malantaw tanay isang saot o sa dinagyang ka-blocking sa mga ato. Sini nga mga ang mga kwan, ang mga nagkaliraing nga mga partisipante para sa aton nga sinadya sa kabanwahanan kag sa ato sini nga dinagyang ati tribe competition. Ang mga kwan subong mga tribo subong naga-blocking sa mga kwano sa mga nagkaliraing nato sini nga mga ining judging area naging pastar para sa palabuton nga Domingo nga adlaw sa ato sini nga highlight mga K5 no sa 25 amo ni siya nga pag presentation sang dinagyang o sang ato sini nga kasadyahan sa kabanwahanan pagkapit sa 26 diri kwan mga K5 no hiwat kita sang ato sini nga highlight sang dinagyang festival. Ato dito karon ato sini nga inang chief of reporters no, sa may Freedom Grandstand. Punaton si K5 Kim Makaluyo sa sitwasyon sa palibot sa syudad mga K5. K5 Kim sa kampiyon nga report kay situational report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Halabira Iloilo ka kay 5 June. Grabe Gito, tamo doon nagapulaw-pulaw. Dari sa may Iloilo Freedom Grandstand, actually, nagapulaw panilad, kita kag nagalibot-libot, kita dari kay naka kay 5 June. Damo dari, bisan mga kabataan, o bisan namo ni oras, di ka kay 5 June, may ban mga 2 years old, ginabit-bit pa sa mga ginikanan nila ka kay 5 June. Perti ha, buot silingon, may mga kabataan, may mga ginikanan nga nagakadto, nagalantaw, upod ang ila sini nga mga kabataan pa. Yes, kaki 5 June, even mga 2 years old, dyan kaki 5 June, ginabit-bit pa sa mga lola, lolo nila, mga ginikanan nila kaki 5 June. But actually, ang sitwasyon diri, ginatos na diri, no, or tamo na diri ang tao sa may Iloilo Freedom Grandstand. Nagalinaptaman kaki 5 June, kaya actually, as you have mentioned, kaki 5 June, may ara man dito sa iba niya mga judging areas, dito sa may Iloilo Provincial Capital, which is the judging area number 2, sa may Mabini, kasunod as baka 5 June. So, ang sitwasyon diri, as nagatinumpok occupied diri ang bilog kay Iloilo Freedom Grandstand. K5 Andre, liog ko bisang ako nga monitor, kaya hindi kita. Okay, sige, go ahead K5 Kim. So, ang nakakipag doon, kaya actually, sa nagigad pa ni, nga naka-start bala, no, nga magpasad or mag-install diri, amat-amat, sang side stages. Diri sa Iloilo Freedom Grandstand as well man no sa iban nga mga judging areas sa K5 June. So iban diri bisan nga hindi pa kumpleto bala no or di pa prastado kit yang salog. Iba no nagatihintihin lang diri sa may side stages diri sa may Iloilo Freedom Grandstand sa K5 June ang iban diri mga bata. Katawo gali K5 Kim ba no? Yes, sa K5 June so probably iban kay since ka ang mga participants naton for kasadyahan sa kabanwahanan, iba niya halin pa sa mga banwa-banwa o kan mga mata nila, mga grupo nila kay June. So nagkadto gid rin no, pero subong ang naga-blocking diri sa may Iloilo Freedom Grandstand isang aton sila nga mga participants for Ati Tribes competition for Dinagyang Festival 2025. Kay 5 June, no? So, subong, wala pa man sa mga drums, no? Mga counting kay 5 June, mano-mano lang yan, ang instructions, no? Sa ila sa mga choreographer, sa ila sa mga propsmen, kag mga dancers, no? Kay 5 June. So, pag-abot natin, diri kay na, mga around, hindi kita magsala, mga 10 p.m. kay 5 June, damo na gidiri tao, kag nagadugang kay 5 June, sa pagligad sa mga inoras, no? So, banta natin kay 5 June, namo ginatos or base maglibo diri kani kay 5 June mga tao kay nagadilakta pero may mga police personnel kita diri na naka-standby sa nilain-lain no ka mga judging areas kag nagalibot-libot man diri sa Iloilo Freedom Grandstand kay Bani Gabi kay 5 June sa may gilid bala no sa gining Iloilo Freedom Grandstand ay man mga kabataan dira nagapungko kay 5 June sa masalsalon delikado pa nagpapasigulpi mga ulog mataladagdag pala kay 5 June. Iba niya kay 5 June, wala sa mga upot niya mga ginikanan ng mga bata.
sige na ni Guro kada gabi, no? Kay manti, lapit na lang ang aton nga highlight to, pizza 20 na tasubong, do mga 5 na lang kadlaw ang nabilin, o 4 na kadlaw nabilin, makuha na kita, mahiwat na kita sa ato sining sinadya sa Kabanwahanan sa 25 and Dinagyang Festival sa 26 K5 Kim. Yes, K5 John. So we expect nga kada gabi may mga tao na diri sa may Iloilo Freedom Grandstand kag sa ibang panaton no nga mga judging areas. Actually, sa Imbukada or sa entrance diri sa Iloilo Freedom Grandstand sa Atubang diri sa Bureau of Customs, tamo din ka Herrera bala ka K5 John, nga maragabaligya sang street foods. Kaya mo man ang isa sa mga ginapadulungan or ginakadtuan sa aton siri nga mga ka-K5 o kung mga nagalaw-lagaw diri ka K5 John no, sa may Iloilo Freedom Grandstand. So, ang sitwasyon diri iban diri may mga portalets man di ka K5 John para kung mag-CR bala pero medyo ano na ka K5 John. Ako pang suot na diri. Dapat na mo pa bitaw. Laban-laban gidi. May ako na mo may gin-provide ang atong syudad nga mga portales nila. Pero ti para na guro sa mga lalaki, ya. How about sa mga kababainhan? Doon ako, ka man ka K5 John nga magpangi kay kalabanan abi man sa mga babae ka K5 John. Medyo sensitive man bala nga, medyo arte man akong pangsot, hindi magpangi kung gana lang. Temo nang masakit da kay mante sa babae may mga sa lalaki may gina-provide po sa mga babae dapat may ara man na. Actually ka K5 John diri sa may likod sang Iloilo Freedom Grandstand may ara diri no sa tawag na sa comfort room mo kan CR na pwede man di makagamit garing kung kaisa limited man kung kaisa may mga times nga close kung kaisa may times man ka K5 John no nga open diri sa may area no ka K5 John. So actually usually we have curfew diri sa may syudad sang Iloilo pero makita naton sa gihapon no nga damo diri sa mga kabataan man nga wala sa mga upod yung mga guardian kag parents susubong ka K5 John do wala pa gid matapos no or dugay pa siguro probably basta magkaagahon pa ni sila nagpinatik sila sini nga drums diri sa may area sang Iloilo Freedom Grandstand kaya matamat pa lang sila. Anong mga tribo nang ara da subong? According diri sa information dula pas diri mo ang nagatawag na naga-blocking sa may Iloilo Freedom Grandstand subong. Pero iba na, binaga-doga carousel sa mga K5 John na, doon try run man nila ang pareho bala no sa actual nilang himuon no ka K5 John. So, subong expect kung gusto mo maglagaw diri, pwede kit basta tawag na, pwede ka maglakat-lakat ka K5 John sa may Iloilo Freedom Grandstand. Kag we expect no, probably ang iban sa mga tribo sa kasadyahan sa Kabanwahanan may mga billeting areas na nino sa may Iloilo City kay amon to kanino sa may Banwa Sang Leon sa K5 John do nag-final presentation sila dito sa amon nga Banwa. O may tribo kaing nga nag-intra no? Yes, ka K5 John hindi kita paperdi. Uy, aton pa. Madala na sila yapaho di kag kwan mga ano ganinyo mga repolyo kag mga carrots. Repolyo, labanos, kamatis carrots sa pidada. Laban-laban ka K5 John. Kag paho man ang pinakanamit yung pinakatamis nga paho ara sa Leon na hindi sa Gimarasa. Amo ganin na ginabaisan nila no whether ang tamis sa Gimaras or to sa Leon ka K5 John. Ang nagdala sinasang ang nadala sinasang seeds dito sa may Gimaras. Ang halin man sa may kwan sa may Leon. Gatin dito, commercialize nila dito. Kay hindi ba lang Leon sakop sa 2nd District? Yes, K5 John. Teka nakaagi congressman sa 2nd District si Lopez, hindi ba? Na si Lopez sinang nagdala dito sa may Gimaras kag inhimo nga inang may plantasyon. Mingo, capital of the Philippines, dayon ang Gimaras. Pero ang mga seedlings halin sa Banwa Sang Leon. Garing probably kay K5 John do gina-innovate nila or basta may changes sila mambalya lang ilagid. K5 John. Pero na sa Leon halin. So kalamadan kit kung magkaon ka gid man to sang pao at saka gid man nga tamis bala wala balance ka K5 John Pero tig ka tamis ang paho sa Leon amo na kung magkadto ko sa Leon ilabing kuntig palaho ga bakal ko sang paho kaya radang purti ka tamis nga paho sa Leon kag magpasaan sila na halin to sa mga kabukiran kaing nila na mo nang ginatawag nila nga ginabutang sa kaing amo na kun nga ang aton nga festival sa Banwa Sang Leon is tribo kaing.
Amo gid kay 5 John. May lang kung magpalaho ka kay 5 John di tulungan ta kati para kakain gusto mo. Ako makadto ko to ya kay mangayaw ko to makadto ko to damo parinte ko to sa Leon. Mo ka man to pahuan, lapat man to pahuan mo. Lapat ka pahuan to nila ni nila ni tiyay inang nila ni tiyoy kwanto mga tiyo ko to mga tiya to. Basta pareho ka mo pelido. Parinte ka mo. Parinte gid tanan-tanan balo ko nagid nga ang akon nga rasa dito halin gid sa may Leon mong. Laban-laban gid kay 5 John ano naman lapit-lapit lang man kay 5 John mga kabarangayan tira parintihan na ilang gid. Pila ka puno ang ang paho mo to sa inyo? Dito ka kay 5 John may aside sa balay namon may uma-uma to sang Iloy ko, may lapad sila itong atamnan sa kapahuan. Nabalo ka naman ang mga paborito naton nga, mga paborito naton nga mga prutas kay 5 Kim. Bala mo naman, halin sa atis pagkato sa paho. Aba. Mo kita kay 5 John. Pero tawag na, natamadan ako may magdala kay gakaludunot. Ikaw lang magkakaon ka kay 5 John. Gani, ako nagkakaon. Ang mga puta dito, doon naman nul. Ikaw yun sang ikaw yun sang prutas nga purti ka damo liso. Dire abi ka mailang kagton mo lang wala ni liso kay 5 John mo. Gani Moy sila kabalo nga ang ate sa mo pinakanamit nga prutas. Amo kay 5 John. Nakakita ka bala sang ates nga inang aslom ay puro gitamis ang ates hindi bla? Kaya nila amo nang isa sa pinakatamis nga prutas ka kay 5 John. Amo ning prutas nga way kasi may makita nga aslom o kung lasay mong tamis gini saya kada kaon mo puro gini tamis. Way sila kabalo kag amo ni sang pinaka pinaka sustansya klase sang prutas nga nagakontra pa sa tamis sa matol pero kontra ang diabetes hindi bla? Amo kita kay 5 John. Actually gani no. Ambot ka kay 5 John kung panamkunan na magaslom? Hindi, bisan na panamkunan mo na matamis mangyapo na yan. Ay, sa santol nga. Ang balil sa una ka kay 5 John mo, like, sa paho. Gaslom gina ka kay 5 John. Panamkunan. Ang santol, ang santol. Panamkunan, garingin dugay pa kay 5 John magpanamkun. Ang akon sa unang kilala ko, inang ginabakol yung sang tubo. Para magtamis kuno liwat. Kasi matudla na kasi 5 John kag maglasay. Gani. Tining sa balik ta sa may Freedom Grandstand. Freedom Grandstand ni subong, Freedom Grandstand ni ukon sa may Capitol. Dili kita kasi 5 John no sa may Iloilo Freedom Grandstand, may mga clips kita dira nga ginsan kay medyo wala hina signal kay damo abitaw kasi 5 John ito probably kanabanan pa sila nagagamit sila sa mga cellphones kay mga signal, no? Diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Pero subong nagadamo, pag ganyan nagadamo rin kao, subong may pa-music na subong para ma-blocking nga medyo sakit na sa tugan, naga-drums na diri ka kay 5 John. Diri sa may Iloilo Freedom Grandstand, check naton kung tribo alin sa lapas sa gayapon, no? Ang perform no kay 5 John. Tribo nga halin sa lapas, bo silingon iyan isang iyan isang dinagyang highlight kaya nga mga tribo gali ang naga-practice na subong. Ayan siya kay 5 John sa Kalabanan trip na dinagyang ating tribes na kasi 5 John. Dinagyang tribes na gali ni. Ang mga tribo sang kasadyahan sa kabanwahanan na way ka blocking. Tapos na. Ay, nasa lang kay 5 John, medyo tulo temprano. Tulo temprano. Sa bagay, okay. Oo. Gani, kag layo abi sila pa sa mga banwa pa sila halin mong hindi mo na pwede nga pag-blocking nila diri sila matiner kay magasto magtulog sa mga hotel pagkatapos na blocking puli sila guros banwa na lagyapon liwat no. Usually, nasa kay 5 John, may gina-provide ang Iloilo City Government upon ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated ng mga classrooms pala, no? Na nag-survey, no? Na ila siling billeting areas o kung mga billeting schools pala kay 5 John. Para kaso, may bakit ang land sila diri sa syudad sa Iloilo, pwede sila diri ka-practice, pwede sila ka-blocking, kaya usually kay 5 John, probably mga sunod yung mga inadlaw, may blocking na kayo sila nga ito carousel type na kayo sa kay 5 John, no? Pero subukan na pa lang do set up pa lang
Try nila ako, lokadokon sa stage, ay ilan sila ka mga props sa K5 John. Oh. So, atol rin ako mga tribo, para sa Dinagyang Festival 2025 at K5 John. So, amoning nami kay 5 Kim lang tawon kay man nga wala pa ni sila mga buling sa mga itsuran la makita mo pa kung sino mga gwapo ka mga gwapa da, hindi ba? yes, K5 John. Kasi syempre kung highlights nga, may mga buling. Nakabuna na nasang headrest, may mga buling-buling ka K5 John, hindi mo nakaka-identify. Kung pasagid man ilong yak, gwapa, nagid man no? Mga itsuran lang na puro tanan ng mga ate. Sa mag-abot sa highlight na, mga itsura puro ate way kapilian kita. Abo na gani kay K5 John. Abo na, depende na sa sipat sa mata kay K5 John na ako. Sipat mata mo sa gwapa, kita bukid na bisan may ate pa yan. May pinta pa na ako na kay K5 John. Ako pa. Si K5 Aron, makuha na, matanda na sa mata. Laban niya kay K5 John. Matustuhan na. Balas na. Amugid. Ato sa judging area ng Berto, kuno subong. Ayan kay K5 John. Actually, kalibot eh. So, ang subong na K5 John. So, basically, mga patilaw para rin kay K5 John para at least mga element of surprise sa ating matches ko sa highlights na K5 John. Usually, kinatry nila ang kanakon sa tiring kaparoon sa stage kagang ila sa rin mga set-up man kay K5 John probably. Kasi bala last time mag-aragat na sa opening salvo may mga changes sa ila sa rin mga performance. Ano to may nakapatilaw pa K5 John. At least ko, nagpatukar rin sa drums kasaw-saw, matris sa tukarang K5 John, pero medyo nagpulo pa kayo, kita kayo tumadyan kakahot, matris may tunga ka K5 John, pero hinahinda pa lang ganit ang ilas rin sa ilang traps. Kuan pa lang na, ng... kuan pa lang na, kung sa mga medyo... kuan pa lang ng slow pa lang na, hinay pa na, hindi pa na pang finals, sige pa lang pang lampos, bla? May nahinay pa lang na. Kontrolado pa nila na. Okay, sige So, balikon taga karonda kung ano gin man ang mga pila pag mga balita informasyon dira kay balikon ko ta tuto si K5 Aron sa sa may judging area ng Berto sa kuno subong ara sa Kapitol pertikrok damo uyab to. Okay lang sa K5 John damo pati gwapo. Ba. Okay lang. Gali. Sige. Okay So, sige, John, kasi medyo bayawan dyan ako, kapatid, sige, magtitigog. Kakahot, nagtitirino, sila nga drums, no, sa may area, sa Iloilo Pinamkansan. So, anytime, if may mga additional information, sa may Iloilo Pinamkansan, mapindot na ako dra sa may, nga news team, no, K5 John. So, riwato po, sa patron, nag-ibot-ibot, pwede naglaulagaw, si K5 Rajason Talaron, and K5 Aron Lloyd Retoyo. Hindi naman si K5, Kimbon, tayo kaluyo para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko ng Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Bebe, sa Ilohan tayo dito K5 Aron to. Kaya may nakapindot doon. Nya ma-report man kundi sa may kwan sa may judging area ng Berto. Ano niya kay perfect damo, gwapa di. Ilan taon tabi kung tuod yung man be. Taon tabing video ya be, yung may pakita masakon ng mga gwapa be. Sige ka na pagustuhin. So pagusto ka kung nadaran tao gwapa, kaya damo mo to gwapo to sa kwano sa Freedom. Mga ka-K5. Very check natin yung sitwasyon sa palibot sa area number 2, judging area number 2. Kuha mong daw 5 ni ka judging area mong. Judging area number 1, ara sa Freedom Grandstand. Judging area number 2, ara sa may Provincial Capitol. Judging area number 3 daw ara sa may inang Quezon Ledesma. Sa may Quezon Ledesma. Ang judging area number 4, ara sa may Maria Clara. 4 lang gali ka judging area. Sa una, 5 na eh. May isa pa na sa una sa may Valeria. Sa Placido Tagay gali. Galing ging kakas ang sa Placido Tagay. Amo na kung nga naging 4 na lang. Sa may Freedom Grandstand.
sa may Iloilo Provincial Capital, sa may Quezon Ledesma, kag dira mga ka-K5 ang isa sa may Maria Clara. So dira ina nga lugar ang mga ginpanghimo nga mga judging area. Then pagkatapos sa Maria Clara, balik sila liwat dito sa may Freedom Grandstand. So carousel type ang pamaagi sang kompetisyon mga ka-K5 sa ato sini nga mga mga tribo. Ang tribo sang inang kasadyahan sa Kabanwahanan. Kag ang tribo naman mga ka-K5 sa ato sining Ati Tribe competitions. Dawalo kuno ka mga tribo ang ma-perform din, no? So ara na si K5 aron K5 Andre ara na sa. Sige, very check naton si K5 aron sa away pa. At sige, balikon ta sa karon sa ara na. Dali lang. Gaangan kami, no? Pero kung daw lang alanggid, mahatag tanay komersyal. Tapos balikon ta sa liwat karon. Hayos. Kala, sige. Balikay kita dugay-dugay mga ka-K5 sa iban pa nga mga balita kag information kag dugang situational report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Refuyo. Diri sa ato sini nga pagpangaragay mga K5 pagkatapos aton nga mga commercial. Ang mga balita nga nabatan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sa Klinika D3 Bio, di antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5, may mga problema bala kamo sa inyong palanakit sang sipon, hilanat o botrangkaso, sakit sa ulo. Mga ka-K5, so laban-laban ti virus na ang nagasulod sa aton ni gani bakterya. So kung virus mga ka-K5, yamak nga pinakadabes ini kag kontra bakterya man ang Klinika D3 Bio man nga amo ni siya nga natawag naton nga natural nga klase sang antibiotic. Bangod mga ka-K5 nga ang Klinika D3 Bio ginatawag ini siya nga antiviral, antibacterial specialist kontra ini sa mga viral and bacterial infections. Mga ka-K5 ang Klinika D3 Bio bangod sa nga MCT o kung ginatawag naton nga medium chain triglyceride. Nga ano ni ang D3 Bio para sa mga dengue ni pwede gid, no? Ang D3 Bio isa ini ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra or sa cold pressed extra virgin coconut oil. Kag upod diri ang vitamin D3 mga ka-K5 nga pareho ini nga may mga maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte ini sang D3 Bio ginahimo sang lawas into monoglycerides kay isa diri ginatawag naton nga monolaurin. Mga ka-K5 ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinaka-kusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Mga ka-K5, no? So ginahimo ini sang ginapanami ini mga ka-K5 sa D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kabalo naman kamo ko ng vitamin K ni bla. Ang vitamin K isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o kon pagdugo. Kung ikaw ang ginadingge, ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud nga maglikaw ang ato sining lawas o malikawa makalikaw ang ato sining lawas sa bleeding kung ikaw ang impiktar na sang dengue. Kamo ni sa mga K5 ang pinaka-importante sang D3 Bio ha. Gani sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan. Tingwain nyo na nga mag-inom sang Klinika D3 Bio para nga magapabilin nga hindi kita hapos-hapos dali-dali nga masudlan sa mga pamalatian labi na sa mga virus kag sa mga bakterya nga amo ning ginakabangdan sa mga komplikasyon kag kabangdanan sang infection nga rason kung nga kita ang nagaka-biktima sa nga balatian kag kung hindi na gid maagwanta ginadala kita sa ospital. So hindi na kinanglanon pa nga mahulatan yung mag-ospital pa kita. Mga ka-K5 na Klinika D3 Bio among solusyon sa inyong problema para magapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Ang Klinika D3 Bio mabakal sa tanan nga magabutika nationwide, pwede mabakal sa Shopee kag iban pagid nga mga tanan-tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ang aton nga oras
Alas 10:46. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba itabos ako na. Luha ito ko. Sabi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ako niya na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko yung magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sining mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo.
magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati na kanina sa kakadlaw lang kanina ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalo gid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon. Kay bisan diin ka. Once ng balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novilonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakarabor kita sa in punto las 11 na. Sa ato sini nga pagpangalagad may gabi sa kay Duenio Junior Roberto, sa niya Sir John, shout out kali sa kay Boss Adrian Paul Dihada. Okay. Patulugan na kay mayuti na boss day. Mayong gabi man sa kay Jo Marie Wakay Bilonyo, niya shout out lang sa Wakay family, kaga Bilonyo family sa taga Barotac Viejo Rizal. Good evening Lods. Ayos. Subong man sa kay Luel Evangelista. Siya nga namin nakastiguhon ang driver sang van. Ya tani siya na lang ang hindi man na muna. Muna kay muna na natabo, no? So dapat pasabton lang siya. Sa kay Jobert Carabuena, good evening. Sa kay Wilbert Libuna, good evening. Kay Zaldi Camera or Kamayra. Shout out kami gya sa Biaong or ano man? Biaong, no? Biaong City, Santa Barbara Heights. Sa kay Florenda Cadavero, may gabi man sa kay Suset Quijano, good evening idol. Ari ko di sa Banwaka Maasin, kapamati sa imo programa. Thank you. Kay Nelson John Cabalfin, good evening idol, monitor lang ko from San Lorenzo, Guimaras.
Jojo Sidano, good evening man. Kay Fano Bernadas, niya Cargado, Uloya, Idol John. Niya, good evening Idol, watching from Paseo di Santa Barbara. Kay Richel Rohoda, may gabi man. Kay Fatima Mea Abelio, Alameda, mayong gabi. Good evening sa inyo, Sir John. Pa-shout out from Nabitasan, La Paz. Mary Ann D. Lumampaw. Good evening, watching from Jeddah, KSA. KSA. Kingdom of Saudi Arabia, no? KSA. Sa kay Binja Astorias, mayong gabi man. Kay Bam Sky Vlogs. Good evening, Sir John. Pa-shout out lang da sa amon sa Iloilo Mission Hospital Department kay Mrs. Ako kay Christy Joy Balseda kag 3 kids si May Yen si GM from Papa Bambam. Okay? Kay Binja Storias, good evening man. Kay Bom Hardinel, good evening Sir John, pa-shout out kay Lula ko Violeta Hardinel kag Anaklito Hardinel sang barangay Pagsangaan. Kay Reynan Garaldada, good evening man. Thank you for watching. Kay Bom Hardinel, pa-shout out sa kay Lula ko, nabasa ko na, okay? Kay Jay Siger, mayang gabi man. Sila niya, good evening Councilor Idol John. Kay Romeli Buon Bunda, good evening Idol John Caps. Di may upcoming City Councilor of Iloilo City. Nagapamati gid kami diri ni Mother former Barangay Kagawad Milalin Lalin Bunda sa imong nga programa antes magtulog. Ayos okay So sige, ara na si K5 Aron. K5 Andre. Damo na tuyo K5 Andre. Tapos damo na hidlaw sang turagsoy taw no? No, damo no. Sige antes kay K5 Aron masaot tanay madisko ta. Papadula tuyo para nga madula man tuyo ko ready na ready. Preparen. Ready. Hop. Fire. Watch. Kung alin
Ayos! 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 Sarang ka music anay kay 5 Andrea, no? Kay parang pampadula man na to sa tuyo namon kay 5 Andrea. Ara na si kay 5 Aron. Sige, so dali lang sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa ato mga kauturan. Kay dugay-dugay i-check na nato, no? Ulato na to ng report sa impormasyon na nagikan sa ato sini nga patron upo sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Ang mga balita ang inabatian ang buylogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Sa atong makauturan dira nga mga inang hindi ba mabuhi kung way kape. Ari nang kape wa. Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5 isa ini ka healthy coffee. Ay man nga ang iya sini nga sangkap lang may ini siya nga chia seeds extract powder. May pagid siya nga inang ampalaya extract powder. Kag most especially ang di sugar cane extract powder nga amo ini ang nagabulig para sa pag-detox sa atong lawas. Nami sini mula labot sa gina-detox ka na. Naganami pa mo sining bowel movement. Pinagi mga ka-K5 bangod sa sining pagkadula. Ang problema mo sa mga constipation. Kaya pinaka-the best di kayo magasiksi ikaw. Nagabulig ini para sa pagpadula sa ato sining mga tambok sa atong lawas, no? Klinika DTX Coffee Mix, naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Okay? So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamate, ano pang inahulat nyo? Klinika DTX Coffee Mix, pang pulaw-pulaw. Pampahatag sang pulaw-pulaw samtang pulaw kita labi na sa mga taxi driver. Dabaw namit gini amo ning kapi-kapihon sa tiyon sa kagabihon, no? Man nga, hindi na kamo malikaw kamo sa diabetes, malikaw pa kamo sa acid. Mga ka-K5, ang Klinika DTX Coffee Mix. Mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Kag pwede man kamo makabakal sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center. Yan i-order kamo sa Shopee. Ari na si K5 Aaron Lloyd Ripoyo sa mga situational report kag iban pa nga madetalye sa mabalita na tipon sang patrol. With ka K5 Aaron Lloyd Ripoyo. K5 Aaron sa report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki-5 zone man yung gabi. Hay. Natuyo na kuwaw. May gabi man Yes, kaki-5 zone man yung gabi. Kag may gabi sa aton yung mga pinalangga ka mga tigparamati. Karon kaki-5 zone. Kada mati ko daw ara kita sa kwan sa ano ganito ginaba daw ara ka kuno sa may judging area number 4. Number 2. Number 2. Yes, kaki-5 sa may provincial capital. Yes. Tida mo gi magkuno uyab da. Sa bataw. Ano man sa bato kung hindi lang goro. May mga damo kuno uyab da nga perti ka gwapa kuno Kuno man, perti siyempre sa K5 zone. Ang Iloilo City, City of Love. Yes. Di ang mga kauturan naton, mabababae kag lalaki. Amo ni sila mga bunga sa pagpalangga nga mga maambong. Bawa tugin picturean mo gito, kipay banday balik brato. Siya gina nagpicture mga totoo na ka-short maongo. Na. Iya gini kuan mata agila gini ni kuan mong ni K5 Aaron mong. Eagle's eye. Na to naka-short to, naka-sleeveless. Kita mga target ya, perti nga target ya sang inang kameraya ho. Bala kada batian mo naman to gina, batian mo naman to ginang hambal to sa may kuan sa may Freedom Grandstand ako na no. Abot mo na. Ano nga mga tribo ang nag-perform daw nag-blocking? Ang nag-blocking di kaki-5 zone. Amo ang tribo paghidait. Ang tribo paghidait kaki-5 zone. Iyan isang
Lapas National High School ka K5 zone. Kaga mo na ka K5 zone, sa blocking nila, ano pa randi, nag-accountings pa ba lang sila? May mga ginagamit na sila ng mga prop nila, may ara na? Yes. May mga props kita nga may makita, may mga area dumataas yung sa K5 zone, nga daw, ano ni? Props nila nga kunabi duga panago dira blang tribo do maladingding bra ka K5 zone nga may ruida amo na mga props nga visible diri tapos riser or ang ginapatungan ni sa mga tribo ka K5 zone para daw sa pagplastar bala sang ilang nga mga tribo amo na makita naton yung mga props. So ang ilang nga pagplastar diri daw bali nag blocking sila para matansyar nila kung din sila dapit maplastar ang mga nagauyat sang props, kung din dapit sila maagi ang mga warriors nila, kung din dapit maplastar. Amo na ang ilang ginablaki. Ining mga daw mga props nila daw mga kahoy-kahoy na ni saman mga kahoy gimaning daw kahoy nga daw kano nga ano ganini dahon sa mga fern bala no? Yes, sa K5 zone. Okay. So posible ka K5 zone do nagarepresent sang mga sinanguna nga sitwasyon sang pangabuhi sang una ka K5 zone. Sang una sang wala pa ang sang wala pa ang cellphone. Yes. Wala pa ang internet. Yes. Wala pa ang wala pa ang mga K5 News FM. Amo to nga timpo. Tapos ano pa gani man mga wala pa sang kuryente. Yes, so sa mo sa tunga tiempo ang mga pumuluyo naton ang nagakabuhi sa simple nga pagpangabuhi nga bisan wala sang kuryente, wala sang cellphone, wala sang internet, wala sang computer, wala sang makinilya, wala sang hunghungan telepono nga mabuhi man sila no subong gamay lang nga brand out pamuyayaw taon. Rai mo buyayaw sa taga-Mor ka taga-Iliko nga. Madula lang ang signal sang sang cellphone hasta mayor ilubong buhi ko. O hindi bla? Yes, sa K5 zone. Nga sang una gani ginagamit sang tao sa una nga suga mga lampara man di okay man. Yes, so sa K5 zone. Lain na subong damo na sa mga na-adapt ang aton nga mga kauturan tungod sa innovation sang technology or ang advance ng technology na ito K5 zone sa dugay nga nagadugay nagasangkad na ka K5 zone. Pero diri ka K5 zone do lacking pa lang diri sa may area sa provincial capital pero ang tao ang mga individual or mga kauturan naton kag sa mga ginpangplastar diri nga mga stage sa K5 zone halos puta ka K5 zone kag may ari man din nga kulturan ta diri sa may nadalom nga porsyon nagatindog lang kay di makita ang iban pag diri nga taklas na gadi di sa may poste ni sang solar light sa K5 zone para lang makalantaw. Yes, para lang makalantaw. Kag iban ni may dako ang posibilidad mga taga-distrito ni sang Lapas, mga pumuluyo sang Lapas iban na possibility iban naga mga malapit ring area ang naga-success ang pag-blocking sa tribo pagitaet sa K5 zone. Ati nami maglantaw nga daan sang mga naga-blocking way pa mga ang itsuran la way pa bala mga kuris-kurisaw kay kon kuno na sila perform na sila sa highlight nga itsuran na tanang hindi mo na makilala mga itsuran na kay puro tanang mga ate na sila tanan. Yes, amo ko sa K5 zone. Mga itom na mga itsuran la, pati mga buli la, mga itom. Ini bla? Yes, sa K5 zone. Kag amo na galing ka K5 zone sa makautoran naton kung maglagaw sila sa dinagyang sa highlights git sa K5 zone, maggamit sila sang klinika Diofres sa K5 zone. Magamit sila sang klinika Diofres sa K5 zone, agod nga ang ilang kinatago nga manggad nga bayabas, agod nga hindi mag-usbong, kag magputi ang ilang mga ilok kag maghamot sa K5 zone.
Sige, okay. Oh. So, tiano mga kwan, mayo kay daw safe man ang aton nga mga pumruyo nagakadto diri subong kay may mga pulis man kita, no? Yes, actually safe ang mga pumuruyo naton kay tungod nga may presensya diri sa kapulisan. May ari diri sa likod sa Capitol nga naka-standby nga patrol. At the same time sa atubang sang or malapit diri sa may atrium may ara sa mga kapulisan sa Quezon. Kag ang ibang pagid nga mga tropa or mga kapulisan naton ari nagalinapta karon ang nga ti mapabilin ang karinong kagkatawhay sa syudad ng Iloilo sa paghiwat sang blocking sa mga participants sang anti-tribe competition sa Quezon. Mayo. Sige. So diretso kita sa mga detalye na sa mga natipon nimo nga mga balita. K5 Aaron, go ahead. Yes, sa Quezon unahon ta ang kasi nga drug bypass operation diri sa may area sa Arevalo ka Quezon. Sa diin arestado ang subject ang gikilala kay Zona B, Osorio, I Panagiton, I Pangantihon o kung alias Jojo, isa ka high value individual kag 45 anyos residente sa Zone 5 Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Quezon. Ang ining operation naging patigayon sa Arevalo Police Station mga alas 7:45 ng gintay na sang gabi sa Quezon. So diin si Osorio ang nabaklan sang isa ka plastic sachet sang suspected sa bogamit ang 12,000 pesos nga bypass money ka Quezon. So diin nakumpiskar sa iya sang pulis or na recover sa iyang posisyon ang napulo pag sa mga plastic sa suspected sa ka Quezon. So bali all in all on sitran ka mga plastic rakip ng bypass item ka Quezon kag may estimated market value nga 442,000 pesos kag may kabugaton nga 65 grams ka Quezon. Anay naman sa Quezon nga napreso sa na-aresto pinagi sa drug bypass operation kag nakagwa ka Quezon kag tiari liwat naman nga nag-engage sa illegal nga droga. Karon si Osorio ka Quezon na preso na sa Arevalo Police Station kag natara na kapasakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ka Quezon. Why gid kadudlaan, no? Yes, ate among gadya Quezon. Nakpan ka na pagkatapos mabaligya ka pa gyapon. Bo, sus labaw dayaw ko. Sige. Yes, sa biyak nga bahin ka Quezon ining nagluntad nga vehicular accident dira sa may barangay Tubigan, Zaraga, kagabi, Quezon. Ang ining driver nga ginkilala kay Jerry Torrentino Gonzales, 53 anyos, kag residente sa Banwa sa Pototan, napasakaan na sa sang kaso kay Quezon matapos nga mabungguan niya ang sakay sang motorsiklo o ng driver kag ang angkas ni kag kilala sa Mary Grace Mandate, 30 anyos, sang Bulilao, Mandurriao, kag Mara Hiradora, 31 anyos, sang Bago City, Negros Occidental, kag Quezon. Base kay Police Captain Dandy Ilalto, ang hepe ni Saraga Municipal Police Station sa Quezon, kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ang ipasaka batok sa suspect. Kag sunopasaya nga ining natabo ni hindi intensyon sang suspect nga mabungguan ining motorsiklo kundi aksidente iya natabo ka Quezon. Aksidente amo gani aksidente gani pero anong natabo anong rason nga ang nakuan gidaw nga ang ginagaw itong linya sang sining duwa ka mga kababayenhan nga nagasakay sa motoraw? Amo ni posible ka Quezon nga madasig ni kuno ang iyang pagpadalagan kag tagon sina no posible nagaprotect daw siya kag mo ning na bungguan ining nagasugata niyang motorsiklo. Kay pa antes pa ni matabo ka Quezon, may nabungguan pa gid siya sa may tagbak or may nabungguan sa nga balay. Ka Quezon, diri sa may tagbak haro. Amo ni kagabi alas 8 sang gabi ka Quezon. So malagyo siya, nalagyo siya. Nalagyo di sa kanang ka Quezon. So tapos papalagyo ya dito sa diretso sa may coastal. Yes. Tapos
amo to rin ang nabungguan niya sa may ang motor nga ni. Yes, ka K5 John. Nga nga nagpalagyo sa kunaw ng rasunaw. Kaya talaga kuno suno sa iya ka K5 John nga wala sa kuno suno sa iya kay Gonzales nga wala sa kabatsag nga ti mina minarado sa kabalay ka K5 John. Amo na tong arado isang balay way sa kabatsang gago abusos Maria Hill. K5 John. Dili lang sa K5 John. Amo na tong arado isang balay way pa sa kabatsang haso ya. Bodo ko nami sudlon sa police station kag bakulon turutudo sang pamangkot ng di patulay ngani. Nantawa blay tsura sang ko na ro ginbali araw picture. Nantawa blay ko ginanoy na paanoy na araduhon inang balay da sa may barangay Tagbak daw. Way pa sa kabatsag ng haso ya. Bodo ko nami pit konstalingang buisit yo. Kag kung wala sa nakabatsag, tinga nga nagpalagyo sa? O hindi bla? Yes. Haso dapu. Ay, sus. May tililinggro utok yan. Iba, kung sige pamangkot, kung nakasyabo siya? Sunod rin kay Gonzales sa K5 John, nga wala sa nakainom, sa makahulubugan nun, kagabuman, sa amo na ka K5 John. Willing sa mapadrag test? Amo na ka K5 John, i-check ta kung willing sa magpadrag test sa K5 John. Tunto klase katao kanugon sing ang ka-white kasala-sala ning duha ngani na kalamatay ni bagus ang kun way ni sa palagyo to ti kun itali way ni sa kabunggo ni sang motor ning haso ini o. Ang duwa yang kanami sila sini nga pag motor kay mabalik tay mga call center agent kuno ni sila. Lantawa kuno natabo ni sa duwa ngani kun kalamatay gini. Ti anong kaso ya kuno? Ang kaso kay K5 John, reckless imprudence resulting to homicide sa K5 John. Ano na? Double homicide? Multiple homicide? Double K5 John. Kami ni. Tapos Maria Ihuni, siguro puno ka namin pitkon sa talingang buisit yo. Huwag siya kuno ka batsyag nga nakabunggo sa sangkwano, sang balay. Amo na itong arado isang balay, huwag siya kabatsyag. Kaya kung siya kabatsyag nga, nagpalagyo siya. O hindi bla? Tunto klase karason ng tigulang ng hindi patulay, huwag pagapataha o. Lain da kay man may duwa sa kabilong nga napatay nga kuan nga mga kababainhan ng tunto yan. Dapat na siguro ikuan siya ipa-drug test para balaan gid blaw. Kung way man sa nakainom, tinga nga amo tong amo to kagrugi sa iya sini nga pagpadalagan sa salakyan niya, nga way man diferensya ang salakyan niya. Kay kung may diferensya to, hindi to maglagan supposedly. Inang K5 aron, di bla? Yes. Okay? Yes. Tiyan mo lang na, patay ng duwa katao to, pagkatapos file na sa kaso, tapos siya yan nami pangabuhi isang tuntoya, bodo ka na, parinte ko lang duwa ni masangal ka karon na. Kalma. Salamat ka lang kay RDC Miguhon. So, sa inisyal nga investigasyon sa aton nga mga pulis, amo nang sabat sang driver. Yes, sa K5 John. Nga way siya kuno kabalo nga may naarado sa nga balay to sa may Tagbak. Yes, kagkasubong man sa K5 John. Hindi kuno hungod nga mabungguan to ang duwa to. Mayari sa statement sa K5 John. Nga wala niya nakita ang motor siyang diretso ini ka K5 John. Paano yan di makita ang motor kay grung haso ya? Way gani makita to pinang wasdak yang mga balayo. Way siya way gani batyagan. Nasulod sa utok sing haso ngani man. Wala ka nami inang mga nagkalabuka na da nga inang kag mga nagkalawasdak nga mga tuod na da sa may balayo ni pang ilampos na si mutadudtod karonay. Anong klase ka utok ning iya ni? K5 aron? Yes, sa mga K5 John.
Ala ko gaduda ko way mo ko ga siling nga pasibangon kay nagahambal nga direkta gay pero gaduda ko laban-laban naglaklak ini sa mga 3 ka gramos nga or mga 30 gramos kung nga sabong haso ini kay hindi man sa hubog hindi bla? Yes. Oh, tinanop na nakakwa kung kunain utok ni kag may nervyos ni, no? Kung may nervous breakdown ini, no? Dapat hindi ni sa kabaton, hindi na sa kakwa sa nga driver's license, hindi bla? Yes. Oh, di nga ga-drive siya. Ang salakyan nga na-drive ito, ano to daw gabiyahe pa to? Yes, iya to ka isa ka kompanya nga daw tourist transport siya. Kita or mo? tourist transportation. Haso gid. Bawdo ko na. Bay sus Maria ihone sa init gid ulo ko subong ni sa ning buisit nga driver nga nimong man nga ko way para sa kun way ni siya nagpalagyo to sa nabungguan niya nga balay pa lang tani ang duwa ni subong naga-duty na sa call center nagahappy-happy na tani sa dinagya nga niyo. Latawang ginhimo sang katuntuhan niya. Hindi lang sus Maria ihone sa do kabudlay lang ganing hambal ang hambal isang nag-kuan brado nag-comment nun siya tani siya na lang. So klasik tao niya may asawa ni kag pamilya way. Based sa information sa K5 Zone, pamilyado ini siya kay K5 Zone. Ti man pamilyado gring kaugtom ko. Kay pa to amo lang kaso ayahay. Te kaso-kasuhan lang sa amo nimo to. Ti ang pamilya sang napatay ni amo ni ma-file sang kaso? Yes, kay K5 Zone. So nakabalo ning pamilya ano ni may mga bana ning duwa ni kung wala mga dalaga ni? Amo nang wala tama pamangkot sa K5 Zone. Ting isa ni taga Bago City, Negros Occidental, ning isa ni taga Barangay Bulilao mo? Yes, ang isa taga City sa K5 Zone. Taga Barangay Bulilao niyo. Butante ko pa ni. Bong mga tuntukam. Bong Maria ihune siguro po ni Santipang. Ibuhinan mo naman ko. Patula kagid. Salig mo taga pututan ka. Si K5 re umala itong imo. Dapuga ka karon ma. Galing na sa kabuto. Guro kinapriso sa no? Yes, sa K5 Zone. Ay, kanugon man. Duwagi ka mo! Na kanugon sa napatay nga akon, kanugon sa imo nga hindi ka man kabuto do kay K5 re umalayo. Puga ka karon ma. Hindi seriously speaking mga ka K5 no? Mga kuan na to mga kidding aside lang to yung amon nga duwa ni K5 re no. Pero seriously speaking, kung why ni siya nagpalagyo kay 5 aron, why gid ni ma-disgrasya ning duwa niya nga kababae ni kay man nga, tadlong lakat nila nga duwaya mo, di ba? Yes. Galing kay ambot na nung sulod sa utok sang haso nga malagyo pa blaw. Galikaw sang balayran o galikaw sa ano man o kon nagtingkuling ganyang utok sang hindi patulay nga ni. Di ba? Kay 5 aron? Yes, sa K5 Zone. Sige. Sige, sa K5 Zone. Idukan ta ning balita naton nga ginkasa sa drug bypass operation pagin sa Lapas Police Station. So diyan sa K5 Zone, nakumpiskar ang valor 442,000 sang suspected shabu nga ginkasada sa may barangay Bantod, Lapas, alas 3:45 kaginas ang kaagahon. Enero 20. Nagligad itong adlaw nagpost sa Facebook si Kapitana nga siling niya ang iya kuno nga barangay kuno drug cleared ang iya nga barangay tapos nangakig siya kay ginagsulod to ang mga miyembro sang sulong gugma nahadlok say base kuno kon kon nya drug cleared nga na akong barangay di tapusan gali may lapit-lapit tunga milyon nga nadakpan nga mga drugista siya nga barangay. Yes, sa katikalon klase ka kapitana ning buisit man niyo ari pag isa pag mo sa lawayon man niyo. Okay, John. Ang nadakpan, kumuluyo niya man, ang isa ka pangayaw, Agoy. Ang nadakpan amo si Jo Marie Aspa, 48 anyos, kag residente isang nasambit nga lugar. Sa barangay Bantod, Ged?
Yes. Abi ko anay drug girl ng barangay mong hindi patula ka kapitana ka karon ama. Nagpasaway ka naman ngayon di patula ka karon. Di pa dayaw-dayaw ginang di patula magambal nga sila drug girl ako ng barangay mo ni mo to. Gali kay ara gali lapit-lapit tong milyon kag pumuluyo mo gid residente mo gid nga klase ka kapitan ka. Tito Jong, kalma. Oh, kalma ta. So sige. So mo ning isang suspect ni ang subject ni taga dira gigali sa may barangay Bantod. Yes, amo ni siya si Jumare Aspak, 48 anyos, kag ang upod yaman nga nadakpan si Lebren Pedroso, 37 anyos, kag residente naman sang South Baluarte, Molo, K5 John. Suno kay sa kapulisyan naton nga nabaklan na sila kay K5 John sang isa ka plastic susay sa suspected Shabu gamit ang 6,500 nga buy-bus money kag nakumpiskar sa ila ang anom tanan ka mga plastics ang droga nga nagabugat sang 65 grams kay K5 John. Karon preso na sila sa Malapas Forest Station kag natala nga pasakaan sang kaso sa illegal nga droga kay K5 John. Okay. Sige kay K5 John, amo yan mga balita nga nakuha naton diri sa may syudad man akon probinsya sang Iloilo kag bantayan pagit ang posible hitabo diri sa aton nga palibot sa K5 John. Kag ini nga mga balita nga natulong din sang Kalwan, sang DTX Coffee Mix, may kape kanana ka detox ka pa. Kag ni ka K5 Reyes Peo Malay nga palang gid ang pumuluyo sa Panwa sa Pototan. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang mga detalye na sa mga balita nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Kadala sa aton oras 34 minutos na nakaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon nabatian ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Extend Food Supplement for Men para sa mga kauturan naton dira nga medyo nagaproblema na nga daw medyo mahina na si Manoy, mahina ng tarugtog nyo. Tarugtog nyo, permila nagabaw. Permila nagasaludo. Gamit ka mo sang Extend Food Supplement for Men para nga magabalik na maliwat ang kapagsik kag magabalik na maliwat ang kagana ni Mrs. kag ni Mr. Extend Food Supplement for Men ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar mga ka-K5 no. Ang Extend Food Supplement for Men ang kinahanglan nga makagamit ikamo sini no sa ato sini mga kauturan kay may-ari ini nga maka nga nagabulig para sa extra energy sa aton nga lawas hatag sang dugang stamina kag ang klabuwas ka naman nagapanami sang sirkulasyon sa ato sini nga dugo mga ka-K5 bawas ka namin sirkulasyon sa ato nga dugo nami man ang sirkulasyon kag paghulag-hulag kag pag arangka sang ato sini nga tarugtog. Grabe ang ngalan ba tarugtog ba? Ay ginapanawagan sa kung sino man nakakita sa kay sa kanday Ronalyn Islaes kag Sangpulo Maestravita uton kag sa kay Ariel Rain no Penuela sang barangay Buray Uton lunsay mga 16 anyos mga bata pagali ni mga kabataan niyo. Sa kay Rodel Islaes magulang ni Ronalyn naglisensya ang iyang nga manghod kahapon sang udto nga maglakat agod nga magsimba pang tubtob subong wala makapuli sa nakahibalo o kung may ideya sang iyang location may mo magpakigangot lang kag magtawag sa numero 0953-155-5035 0953-155-5035 naibaluan nga magkarelasyon ining duha ka mga nagkaladula niyo bo sining magnobyahanay na mga tag Basos Mario na sa mga tag minor de edad no
mga tag 16 anyos pa lang ni. May pagpahanugot man sa pamilya nga i-flash ang ila sini nga mga itsura kay manti mga nagkaladula ining mga kabataan nga ini, yung mga minors ini, no? Paliho gabi, no? Base kung may nakakita sino sa ila ka nakasiplat ni, hambalo nyo magpalauli anay kay ka mga kabataan man ano kamo madibin na ay sus Maria ihuni so. Kuan ni missing ni sila nga duha ka mga kabataan nga ini nga nagapangidaron sa mga tag 16 anyos mga ka K5, no? So ginpablatter naman ini sa police station sang pamilya ang duha ka mga minor de edad nga ini. So naghatag sila sang pahanugot sa amon diri sa K5 News FM nga i-flash ang ila sini nga mga itsura para nga makita gid sa pangkabilugan sa publiko, para nga kung may makakita diri sa ila may makareport sa aton nga pulis. So kung ini gani magtawag kamo sa numero ang 0953-155-5035 mga ka-K5. Sa liwat amo ning itsura sa duwa ning lalaki. Ang isa ning lalaki ni amo ni si Kwan, ang babae gili amo ni si Ronalyn Islaes, no? Sang Pulo Maestra Vita Uton, kag si Ariel Rain Penuela sang Barangay Buray Uton. Magnubya ini sila lun sa mga tag 16 anyos. Naglisensya kuno ini sila nga masimba, pero until na wala makapuli ining duhang ini. Base nagtana na ni sus Maria Ihunis. Pero palayo lang. Ano ni kabalo ng mga buhi ning duwang ni magamo ni 16 anyos. Kami sang una ni K5 Andrea 16 anyos kami sang una nagakuan pa kami, nagahublas pa kami magpaligo. Pero siyempre sa banyo lang alamat sa pero sang una lang kami sang una sa suba nagapaligo kami suba gahublas pa. Bala na may makita da nga kuno mga lawit da. O hindi bla. So mo na nga to sila nga panawagan. Pag may isa pagit ka panawagan diri mga ka-K5 ari pagidong yan pwede ka panawagan niya kung sino man ang nakakita or upod subong pwede papaulian nyo ang manghod ko nga si mo manigali diri manigaligin pa agi sa sulod diri gin si Ochialin ang nagpanawagan mo magali ni, no? Ang nagpapanawagan diri galing wala lang picture, okay? So mga ka-K5 sa ato sila nga pagpangaragad, barikay kita dugay. Diri sa ato sila nga pagpangaragad mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 11:39. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw,
buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ini si K5 Ray Esteja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga estasyon K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buena Vista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon nga istasyon K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you.
At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. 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 FM Iloilo 88.7 K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage. Iloilo, viva Señor Santo Niño, Alavera, Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch.
Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Oras naton karon nakabalita sa 52 minutos na karigad sa alas 11 sa kita sa mga balita ka information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Check naton karon detalye na sa mga balita nagikan sa iban naton nga mga K5 reporters. Una kita sa mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. State of Calamity Declaration sa probinsya sang Iloilo sang tuig 2024 bangod sa dengue wala pa malift. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. K5 News FM Kampiyon Report. Wala pa malift ang State of Calamity Declaration sa probinsya sang Iloilo bangod sang dengue sang nagligad nga tuig. Ini ang confirm ni Dr. Rodney Labi sang Iloilo Provincial Health Office ukon IPHO. Sunod sa doktor nagapabilin sa gihapon ngayara sa outbreak level ang kaso sang dengue sa probinsya sa diin nagdangat na sa 105 cases ang na-record subong nga tuig nga mas mataas ang 19% kung ipaanggid sang nagligad nga tuig. Dugang pa niya sa latest data na pulo na lang ka mga banwa sa 43 tanan ka mga local government units o kon LGU sa probinsya ang wala pa naka-record sang dengue cases. Para sa karon ang monitoring nga ginahimo sang IPHO para sa masunod nga Morbidity Week reporting. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection kag ni ka K5 Ray Espeha Umalay nga palangga ang mga taga-Putotan, Iloilo. Ini si ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, delayed nga pasweldo sa Mitskop. Liwat naman nga ginareklamo. Ari mga detalye sa mga balita upon kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Ka K5 June nagdangop ang pila ka mga empleyado sang Metro Iloilo Service Transport Cooperative o kon MITSCOOP. Sa K5 News FM Iloilo bangod sa ginaaligar delayed nga pasweldo nga makapila naman ka beses nga ginreklamo. Suno pa sa isa sa mga tagreklamo ang ila sweldo para sang December 25 tubtob January 10 nga cut off ang wala sa gihapon sa pila ka mga ruta o kun wala pa mahatag. Dugang pa madamo man ang nagareklamo nga ang ila benefits o kon benepisyo ang rekalta sa sweldo apang wala ginahulog. Nahibaluan nga makapila na kabeses nga nangin kontrobersyal ang amo nga kooperatiba o transport cooperative bangod sa delay nga pasweldo kag issue sa transparency may kaangtanan sa kwarta. Kagini nga balita ang nadurong sa inyo sa GTX 500. Agon mangin manami ang inyo sining nga tulong mga ka K5 kung halin ka mo sa sobra kakapoy nga trabaho and of course sa sobra kakapoy halin sa eskwelahan. Gani ano pang ginaulat nyo? Mag-inom na sa GTX 500 nga pwede gid mainom mga ka K5 sang nagatrabaho sa mga naga-eskwela kag sa iban pagidira nga nagapamati sa atong subong. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ini si ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, nagikan naman sa City Hall, nagikan kay K5 Jenny Kauyunan blocking sang competing tribes sa dinagyang kag kasadyahan sa Kabanwahanan nagsugod na. Detalye sang mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 June, magasugod na subong nga gabi Enero 20 ang blocking sa mga competing tribes para sa Dinagyang Festival kagkasadiyahan sa Kabanwahanan 2025. Ini ang ginkumpirmar kay K5 June sang pamunuan sang Iloilo Festival Foundation Incorporated. Gintawag kay K5 June nga People's Festival ini bangod sumugod subong nga gabi kay K5 June tubtub sa Sabado, libre nga masaksihan sa mga Ilonggo ang mga performance sang kada tribo. Naebaluan kay K5 June nga mayara sang siyam ka tribo
nga magapasakop sa kasadiyahan kag 8 naman sa dinagyang kompetisyon. Hiwaton kay 5 June ang highlight sa Enero 25 kag 26 naman para sa dinagyang festival. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapikan na naka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Timing gid. Kita naman kita buwas sa gabi Martes nga edisyon sa ato sila nga pagpangaragad mga ka-K5. Pangtamyaw anay sa iban nga mga nagkalabili naton nga mga followers nga way naton mabasa sakay Hazel Mayer mayang gabi nya abiya siguro spaceship na dala niya partiguro ni Saban nga nakabunggo sa magmiga to sa nang duha ka mga babae. Sakay Uchi Alin, good evening, okay nabasa ko na. Sakay Balan sa Kalanoy RJ, good evening John, good evening man. Sakay Rodel Islaes, kag K5 listener supporters ang Barangay Maestravita Uton. Sakay Tuto Fabila Kapulot, may gabi man. Kas, may gabi. Sakay Ging Panagiton, may gabi man. Sa Negros Occidental ni si Pakaso. Sakay Balan sa Kalanoy RJ, good evening man. Sakay Binja Astorias, sakay Cyrus, Sean, Hamula. Okay? Wari kita tiyempo. Kaya sa ato sila nga pagpangaragan mga ka-K5 kita buwas sa mumigyapon nga takna kag waragwagan diri sa K5 News FM Iloilo. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sa K5 News FM Iloilo, sa kinahanglan ako naman ang inyo ka-K5 K5 June Aluhado Kapurot para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.